Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Abdi Benitez nagpatawag sa emergency meeting kasunod sa nagakulang nga water supply sa Bacolod City. Sunog, nagluntad sa compound sang Home for the Blind. 4.3 million pesos ang halit sa sunog. Masobra 1 milyon pesos kabalo sa Cebu na kuha sa mag-live-in partner sa Bacolod City. 296 ka housing units sa Ascenso Village i-turn over na sa Enero 25. Kag sa Good Vibes, Asian-inspired nga bar nagbukas sa Bacolod City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, $296 ka condo units sa Ascenso Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang natalana i-turn over sa mga beneficiaries sa Enero 25. Duha sa 4 ka mga Ascenso Home Housing Building ang malapit na matapos sa Barangay Vista Alegre. Ginsiling ni Department of Human Settlement and Urban Development Region 6 Director Eva Maria Marfil, may 296 tanan ka mga condominium units ang sarang ma-turnover sa developer sa natalana man nga pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Enero 25. Sa kabilugan, may 25 tanan ka mga buildings ang itukod sang developer para sa Home Village sa Barangay Vista Alegre. Ginpahayag man ni Marfil nga sa karon nagapadayon man ang negotiations para sa dugang nga pambansang pabahay para sa Pilipino program. May pagatukuron man nga housing project ang gobyerno sa syudad sang Silay, Bago, Himamaylan kag Victorias. Bali ang ginaplayan gid na sang developer 25 ina ka buildings tanan. Pero ang gin-applyan ng anay isang license to sell, unahon naton, 4 lang ka-buildings. So, matotal lang sa 296 ka condominium units, anay, ang unahon naton sa 4 ka-buildings. Sa number 9, masobra 1 kagatus ka mga vendor sa Burgos Public Market ang saraang padalaan sa demand letters ang City Legal Office. Nagpadulong sa opisina ni Councilor Celia Flor ang mga manugbaligya sa fish section sa Burgos Public Market kainas ang aga. Inyagod ihingyo ang dugang nga 6 kabulan nga extension para mabayaran nila ang tig 16,000 pesos nga tuigan nga renta sa ginadumala nga stall sa merkado. Suno kay Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse, isa na katuig ang ginhatag sa ila para mabayaran ang ilang nga utang. Pero sa records ng City Treasurer's Office, wala sa ila ang nakabayad. Suno sa kay City Legal Officer Tony Romeo Carlos Ting Jr. kung hindi pagid magbayad ang mga market vendors, plano nila nga i-issuean sa demand letter ang kutob sa mga wala makabayad sang renta. Way katapusan na inayuan ay. Actually sila to nagpag-award gambal sila mabayad sila po ay man sila nagbayad. What will happen to them? Tiyan mo na na ang local market committee na ma-demand letter kag palinon sila butang da sinong gabayad ya. Sa number 8, nagpadulong kaina sang aga ang chairperson sang PACE sa National Bureau of Investigation sa pag-file sang complaint angot sa black propaganda batok sa iya. May ginhatag na nga ngalan si Engineer Ruben Diamante, ang chairperson ng Progressive Alliance of Capital Employees sa NBI, nga sarang makuhaan sang impormasyon bahin sa nagalapta nga mensahe nga nagaguba sa tagreklamo. Suno kay Diamante, nagpadangat siya sang reklamo sa NBI agud to matrace ang responsable sa pagpalapta sang impormasyon nga nagapangguba sa iya. Dugang pa niya, ang natungdan nga persona makasiling kundi inya nakuha ang nagalapta nga impormasyon. Sunod naman kay Jovel Aperio sang NBI, ipatuhoy nila ini sa Cybercrime Division para sa technical examination. Si Diamante ang nagapa-re-elect sa nagapadayon nga election karon sang PACE. May 8 ang nagapapili para sa 5 ka bakante nga posisyon. Sa number 7,
Sa 2023, may 17 tanan ka mga rabies positive cases nga na-record ang Provincial Veterinary Office. 16 diri ang gikan sa nagkalain-lain nga mga banwa kang syudad sa probinsya kag isa ang gikan sa Bacolod City. Sunod sa kay Dr. Placida Alemana, ang Provincial Veterinarian, sa 2022, may 19 ka mga rabies positive cases nga na-record. Nagaduso karon ang ilang tratapan sang 10 milyones pesos ka budget ang tigayon nga makabakal sa bakuna para sa anti-rabies campaign. Sa 2023, 45.67% lamang sang dog population ang tigayon na bakunahan. Ininatungod suno sa Kailimana, may kakulang sa supply sang bakuna. Wala nakahatag ang Department of Agriculture sa supply ang mga may kakulang. Target kuntani nga 70% sang dog population ang mabakunahan agud nga maangkon ang herd immunity. Samtang sa amuman nga report may 4 ka mga banwa ang syudad sa Negros Occidental ang mayara sang human deaths nga ginatuga sang suspected rabies, pero ini ang subject pa sa confirmation suno sa Kailimana. So, kay ara sa aton being rabies act nga ang ma-provide sang vaccine is the Department of Agriculture. Unfortunately, wala sila kahatag sa aton sang vaccine. Amo na nga gamay lang aton nga vaccination report. So, since would you say nga may kakulangan sa vaccines? Yes. That's why this year, 2024, nag-propose kita nga mabakal kita sang bakuna nga makakover siya 70% sang aton nga dog population. Sa number 6, masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa mag-live-in partner sa Bacolod City. Naglapot sa 1,400,800 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa Bacolod City Drug Enforcement Unit gikan sa mag-live-in partner Domingo sang kaagahon sa Purok Magnolia, Barangay 7 sa siyudad sang Bacolod. Ang nagkaladakpan ang Musanday Romel Alfar kag Rodora Madre Nino, mga residente sang amuman nga lugar. Sunod sa kay Pulisa Lieutenant Joven Mogato, ang pamuno sang CDEU, 200 grams ang shabu ang nakuha sa mag-live-in partner. Nagabaton sa impormasyon ng kapulisan sa illegal nga hilikoton, gani gin-surveillance sila kag ginpatigayon ang buy-bust operation. Na-recover man sa nga CDEU sa buy-bust operation ang 1 ka 9mm pistol, 1 ka magazine kag 5 ka mga bala. Pasakaan sila sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga kag illegal possession of firearms. Sa number 5, sa Sagay City, sa Indian National, pilason matapos matiruhan. Pilason ng 44 anyos ng Indian National matapos sa gintiro sa duha ka mga wala pa makilalaan nga suspect Biyernes sa gabi sa Charmaine Village, Barangay Poblacion 1 sa siyudad sang Sagay. Sa investigasyon sa Sagay PNP, nagasakay ang biktima sa iyang motorsiklo kag sa nag-abot sa gate sang iyang apartment, gintiro ini sa mga suspetsado nga nagabantay ng daan sa madulom nga bahin sang lugar. Naigo sang bala ang tiil sa biktima sang wala pa nahibayloan nga kalibre sang armas, gilayo naman nga nagpalagyo ang suspect. Yara na sa estable nga kondisyon ang biktima kag parayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung ano ang motibo sa pagpaniro kag kung sino ang may kahimuan sini. Sa number 4, 5 ka mga NPA guerrilla fronts sa Negros ang tigayon na nga na-dismantle. Inisunod sa militar sa level sang 3rd Infantry Division matapos makakomply sang tanan nga mga parameters. Ang pinakaulihi nga na-dismantle ang Southwest Guerrilla Front nga naga-operate sa Chicks area. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga wala na sang active nga guerrilla front sa pungsod as of December 2023. Ini bilang resulta sang anti-insurgency campaign sang gobyerno. Sa national media interview sa militar, may 13 na lamang kanabilin nga weekend kung naghuya nga NPA guerrilla fronts. Nagapati si Governor Lacson nga bisan pa nga naghuyang ng NPA, silang padayon nga magababatsyag para mapakita nga may puwersa pa sila. Samtang kainasang aga, may engkwentro nga natabo sa tunga sang tropa sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army kag katapos sang NPA sa Barangay Cambayubo sa Calatrava. It has been weakened. No? It is not as strong as it was before. But
to say that inactive, well, I would like to think that they will continue to show that they are active and to give the impression that they are still they are a force to reckon with. Sa number 3, Almana Development Corporation nagapanindugan nga dapat kilalahon sa bread kukag sang konsihal sa Bacolod City ang kasugdanan sa pagbakal nila sang duta sa reclamation area. Sa gitpatigayon nga public hearing sang konseho nanindugan ang tiglawas sang Almana Property Development Corporation nga sila ang nagakaangay kuntani nga matagaan sang preferential right para sa pagdevelop sang foreshore land sang syudad nga lang sa kilid sang ilan na bakal nga propiedad sa reclamation area sa Barangay 16. Ugaling nabalaka pamunuan sang APDC matapos magingyo sang resolution of no objection ang BREDCO para sa 25 hectares reclamation project kundiin nalakip diri ang kilid sang baybay nga malapit sa ilang nga propiedad. Sunod sa kay Attorney Silverio Sorbito, Legal Counsel sang APDC, dapat man kinalahon sang BREDCO kag konseho ang kasugdanan sa tunga sang APDC kag Bacolod Coast Ventures Corporation nga isa sa mga subsidiary sang BREDCO. Ang APDC ang nagpadala man sang unsolicited proposal sa Bacolod LGU para sa development project sa kilid sa ilan na bakal nga propiedad. Sunod naman sa Legal Counsel sa BREDCO si Attorney Joselito Bayatan, wala sang nasupak ang property developer nga pagsulundan sa kontrata sang syudad kag sadto pa nag-issue na ang konseho sang Rono sang nag-apply sila para sa dugang nga 300-hectare reclamation project sa lugar. Ginasiling naman ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga wala gin-accept sang P4 committee ang nasubmit nga unsolicited proposal sang APDC para sa development projects in sa reclamation area bangod sang pending nga kaso angot sa miscellaneous lease agreement. May legal basis pa na kung si Attorney Bayatan gina nag-insist nga the contract has the force of law between the contracting parties. May kontrata man, may deed of sale si Almana ni Bayatan. Yung nakabutang ito specifically nga BREDCO will not declare. So necessarily it will partly affect the frontage, no? Okay. The frontage of the existing miscellaneous lease of Bacolod City. Hindi makami gusto na ang iyasang sanggunian na action ma-include sa kay Mayor i-accept namon ang ila project in the first place. May Rono ng kin-issue to ang previous administration mo. Sa number 2, sunog nagluntad sa Home for the Blind sa Bacolod City. 4.3 milyon pesos ang valor sa kahalitan sang sunog. Sa video nga kuha ni Brian Guevara, makita nga nagakinarangkara ng mga pumuluyo samtang nagadaba-daba ang ini nga balay. Ginatinguhaan sa mga bumbero nga mapalong ang kalayo. 20 tanan ka mga pamilya ang nadulaan sang puluyan sa sunog nga nagluntad sa compound sa sulod sang Home for the Blind sa Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod, Sabado sang hapon. Sino kay SFO4 Jeric Barbas, ang Deputy City Fire Marshal sa BFP Central Office. 3 ka mga puluyan nga himo sa madasig masunog nga mga bagay ang naubos tupok sang kalayo samtang duha naman ang partially damaged. Dugang pa ni Barbas, ang sunog nagasugod sa puluyan ni Antonieta Florogo kag naglapta sa iban nga pamalay. Naglambot naman sa 4.3 million pesos ang kahalitan sang sunog nga naglawig sang 22 minutos. Wala sang may napilasan sa sunog kag karon temporaryo nagatiner ang apektado nga pamilya sa Barangay Gymnasium. Ginbisita naman ni Mayor Albi Benitez ang mga nasunugan Sabado sang gabi para mapasiguro nga nahatag sang DSSD kag DRRMO ang ilang mga kinahanglanon. Suno kay punong barangay Franz Tronco, ginatun-an nila ang pagpatukod sa isa ka livelihood center para sa mga visually impaired nga mga pumuluyo sa Home for the Blind. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mayor Albi Benitez nagpatawag ng emergency meeting para masolusyonan ang nagalala nga problema sa water supply sa syudad sa Bacolod. May report si Nico Delfin.
Bisan si Mayor Albi Benitez, wala na manamian sa nagalala ang problema sa supply sang tubig sang Basiwa Prime Water. Nga kun hindi lubog, halos wala na nagalabot sa mga gripo sang konsumidor. Gani saya programa sa isugid mo kay Mayor sang Domingo, ginpatawag sang alkalde ang tiglawas sang Basiwa Prime Water. Sa diskusyon sa problema, nagdesisyon ang alkalde nga magpatawag sang emergency meeting upod sa Basiwa Prime Water, bulk water suppliers kag tiglawas sang government agencies para kapangita sang madasig na solusyon sa problema sa water supply. I think this is a very crucial issue nga kag topic nga kinahanglan kayuhon tapuson. You know, short of declaring a state of emergency for water, we will call all the stakeholders sang distribution kag supply. No? We will get to the bottom of this. Hindi pwedeng ginapabayaan. We will put pressure. We will put our utmost concern kag attention sa supply sa tubig. Ginsiling ni Engineer John Arlan Canatoy sang Basiwa Prime Water nga mayara sang 75 MLD o kun million liters per day ang Basiwa Prime Water nga ginasupply sa syudad, pero kulang ini sang kapin 20 MLD para sa mga konsumidor sang syudad. We need on top siya na Mayor, we need 20 pa para mabatyagan sang konsumidor. Actually Mayor, we are fully aware gid nga Mayor nga may mga areas kita nga scheduled ang water supply. In fact, may mga areas kita gani nga 0 to 4 hours lang nila tubig. While nga may amusin nga mga areas Mayor, lately nang nagkuan amon nga problema, nagdugang problema sa current supply naton sa tubig sa Bacolod is may nagdrop ang volume sang aton nga bulk water suppliers. From the north, may mga 6 million liters a day nga nadula sa aton system. And then sa south, may mga 700,000 liters tubig nadula sa aton current supply. I understand a little bit. So maybe I will call you kagang mga ibantong mga contractors nga kag mga source of water and contractors how we can expedite your supply. No? Because hindi pwedeng this just goes on without any urgency. Ang luyag nga matabo sang alkalde nga mayara sang short-term kag long-term solution nga maplastar sa emergency meeting. Iniagod masabat na ang malawig nga reklamo sa mga konsumidor, ilabi na ginapaabot nga sa balason nga bulan mabatyagan ang epekto sang dry spell sa Negros Occidental. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka Asian-inspired nga bar ang nagbuka sa Bacolod City. Ini ay katlo na nga negosyo nga ginbuksan sang mag-asawa nga nabase sa Hong Kong kag na-stranded sa Bacolod sang pagsugod sang pandemic. May report si Romeo Subaldo. Asian-inspired nga ambience sa lugar, kag ginupdan sang manamit man nga Asian-inspired nga pagkaon kag cocktails. Ini ang gina-offer sa bago gid lamang nag-open nga bar nga Yamla sa Shop House sa Nara Extension sa Bacolod City. Ang Yamla, ang Cantonese nga term para sa inumta. Istorya sa mag-asawa nga Dennis kag Anuska Villanueva. Manugay na nila nga ginahandom nga makaput up sang ilang kaugalingon nga bar dinhi sa Bacolod pero hindi madayon-dayon. Dugay na actually. Gusto niyo dugay na? Dugay na ginayat mga before pa na sang pandemic. When we have decided na years from now during the time pre-pandemic ka ma-open kami di Delicious. Nga that was like in 2018 sa hamba namon 5 years from now ma-open to Delicious, no? Pareho sila nga duwa nga sa food and beverage industry sa Hong Kong. Nangin extensive ang ilang training didto kag hilig Manila ang mag-inom. Tubtub nga, nakaput up man sila sa ilang kaugalingon nga catering company sa Hong Kong nga Delicious. Pareho sila nga tumandok sa Bacolod. Kag February 2020, nagbakasyon sila diri pero naabtan sila sang lockdown bangod sang pandemic. Samtang nagapanira ang mga negosyo sang tiun sang pandemic, sila naman ang nangisog nga magbukas sang restaurant diri. Kami kabilik to kay nag-lock gid ang Hong Kong. Hindi sila magpasulod. So even though we're residents there, we cannot go back. So, Delicious. So we nag-decide kami nga why kami mo on sikuti may it so happen nga may ara lugar sa Roreco, ikuha ko na lang.
Halin sa Eroreko nga restaurant, matapos ang 2 ka tuig, nagdako kag subong, ara na ini sa Lacson Street. Nagsagod si Dennis sa mga pato kag sang nagdamo na, wala naman sa makahibalo kung ano ang himuon sa madamo nga mga pato. Gani, nagbukas pagid sila sang isa pagid kakalan-an, ang Humedo. Wala sila nagpensar nga mangin patok man ang Peking duck sa Bacolod. Sa Christmas gani, hindi sila makaarapal sang orders, kag subong manugslod na naman ang Chinese New Year. We went through mga 200 boxes something plus. Nag-giveaway boxes sa muna. So, don't worry, siya gani, kay Chinese New Year is coming, di ba? February 10 na. I don't know if we have enough ducks to sell kay number 1 ng Chinese New Year. Yung nga pang gift nila, anak mo. Wala dyan na-expect ka muna ka na mo. Sa Bacolod. May lang gani ka nag-breed ko sa ngakon nga specific nga ano. Kay kung wala igutan ikbahan, hindi. Kag subong, ang pinakabag-o nila nga negosyo amo ang Asian-inspired nga bar nga Yamla. Natigayo na gidma ng ilang madugay na nga luyag mapatindog ang isa ka bar. Ang Yamla sa idalom, lounge nga makarelax-relax samtang nagainom. Kag sa ibabaw naman, club. Asian-inspired nga tapas kag cocktails ang ginatanyag diri. Kag ini ang nahamtang lang mismo sa sentro man sa Bacolod. We have various from different countries. Thai cuisine, we have Malaysian, we have Hong Kong, Indian. Pretty much covered everything. For now, then we're gonna keep adding few more dishes as we go along. But also the cocktails. Kaupo dila sa pagpatukod sang Yamla ang ilang partners nga Sunday Matthew Lopez, Mark Oxiniola, Ben Gonzalez kag Dina Fuentespina. Para sa mag-asawa, initanan ang wala sa plano. Ang pagka-stranded sa Bacolod nagresulta sa pagbukas sang sunod-sunod nga mga negosyo. Bago lang nag-igo ang SARS sa nabukas sila sang negosyo sa Hong Kong, kag may COVID-19 nga pandemic sa nakabukas sila sa Bacolod. Gani para sa ila, dapat sa negosyo mangisog ka sa imong sudlan. Ang iba niya kasi kami yan, we dive in without knowing kung ano gid ang amon tutupan sa dalom. Because, you know, when you open a business, you have to take the risk. You'll never know if it's gonna work or not. Kagang Yamla, hindi lang basta-basta nga isa ka bar, isa ka venue, para sa manamit nga pagkaon kag ilimnon, kag masadya nga pag-inupdanay. Mab-imagine, wala initanan, nasuguran nilang wala sa plano. Kung baga baka silintang ang mga bagay wala ginaplano, nagakadayon gidya. Kagming, no? Kung negosyante ka, ma-feel mo ang kinahanglanon sa market and you take that opportunity. Kag-iisog sila ba nag-start sila sa pandemic na time. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.